Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sining tion mga kabyanan magatuon na naman kita no sang aton nga lesson no. Kag ari na kita sa lesson 11 sining second quarter no. Kag ang aton nga pagatun-an amo ang setbacks no. So kapaslawan, mga kapaslawan no. So amo na aton nga pagatun-an sa sining nga semana. So before ang tanan mga kabyanan no may ara kita nga YouTube channel no sa aton nga mga subscribers sang aton nga mga followers naton sa aton Facebook page. May ara kita nga YouTube channel no. I-type nyo lang ang ara sa ara sa ibabaw no YouTube no Vines Ministry 2.0 no. Amo nang aton nga YouTube channel. So makita yun ang aton tanan nga mga videos no, madamo na dra ang mga videos naton dra no. Kag amo pa lang naton igin sugdan sa pag butang sang aton nga mga programa dira no. So more than 300 na ta ka videos ang ara no. Kay kun aton nga pagatotalo ng aton tanan nga mga videos almost 700 na. So wala na butang dira ang iban. So amo lang ni aton nga na save no kag nabutang dira no nga sa aton nga YouTube channel. So, pwede ka mo ka-subscribe libre man na. Muna lang inyong mabulig sa aton ministry. Wala man na bayad mag-subscribe o kaya i-kuha nyo lang, i-click nyo lang ang bell no, dara sa aton nga channel. No. Okay, so before ang tanan makabyan, ano, mga muyo anay kita, no, mangayo kita sang bulig sa Ginoo sa aton nga pagtuon. Agud tong maupdan kita sang balaan nga espiritu sa sining aton nga pagtuon sa sining nga semana. No. So mga muyo kita makabyanan. Ginong Diyos sa sining tiyo nagadangop kami, nagapasalamat kami nga kabay pa Ginoo nga sa sining pagtuon makahatag ini laygay sa amon, makapalig-on sa amon mga pagtuo, labi na gid sa nagatanaw kag nagapamati sa sining programa. Kabay Ginoo nga ikaw ang magagiya sa amon, magahatag sang langitnon nga kaalam. Pun-i kami sang langitnon nga kaalam kag sang balaan nga espiritu mo magagiya sa amon. Kag niyan kami Ginoo mag-aalagad nga malig-on ang amon pagtuo kag may ara nga kalipay tungod sining paglaom nga gihimo nga gimpromesa sa amon. Madamo salamat sa nimo nga pagsabat sa amon pangamuyo. Ini ginapo namon through the name of Jesus Christ. Amen. Okay, so mga kabyanan no, ang aton nga pagatun-an sini sa lesson 11 amo ini ang setback no. Pag mga kapaslawan no. Bala mo alos ang tanan nga tawo naka-experience sini sang kapaslawan no. Wala sa aton diri bisan isa sa aton nga wala naka-experience sini. Ang kapaslawan nag-abot giniya sa kalibutan no. Kag may madamo gani nga mga masiding naton nga mga patriarkas no, mga katigulangan sa Biblia no, nga halos naka-experience sila sa mga kapaslawan man, kabudlayan sa ilang nga kabuhi. So sa aton no, sa aton nga panahon kita tanan naka-experience man sinisang kapaslawan no. Kag sa aton nga pagkabuhi subong para nga maikuan naton, ma-encourage man naton ang aton kaugalingon. Ang balgani sang iban nga mga negosyante no, mga negosyante, mga nag-ahinti na mga munabala, mga agent kag mga negosyante. So mostly hambalya ang kapaslawan himuon ta na ang fertilizer sang aton nga pagkabuhi agud to nga magbinungahon ang aton kwan no. Gamiton naton ini siya nga fertilizer agud to nga mag-successful ang aton nga kabuhi no, magtubo or magbugana kita no. Timayo man nga prinsipyo no nga ini mga kapaslawan naton amoy himuon ta nga stepping stone o kon masiling naton nga fertilizer sang aton nga pagkabuhi agud to nga maging mabugana kita no. Ta kanami man sang theory no, take it positively na para nga maging positive lang ang aton nga kabuhi no. Managani nga kung matumba kita no sa aton nga pagkabuhi magbangon kita no. Bisan sa kung ibutang naton sa espirituhanon naton nga kabuhi kung natumba kita sa aton nga pag-alagad no, magbangon kita sa aton nga pag-alagad kag magpadayon kita sa aton nga panlakaton no.
kaangay sang isa ka babayi bala no nga istorya diri sa aton nga pagtuon diri sa aton nga lesson no. May isa ka babayi no nga gusto yung magpuli. I-shortcut ko lang no kay malawig ang istorya. Mapuli ni siya kag manugabi na kag manugulan no. So naabutan gi siya sang ulan no sa iya nga pagpuli. Kag sang malapit na sa ila balay nadiprahan sa sang iya amay, sang iya tatay nga every time nga magkilat gani kag magdagoob nagapundo siya kag nagatanga sa langit. No? Nagatanga siya sa kahawaan ti pagabot niya sa ila balay. Kag nagayuhom no. Kag pagabot niya sa ila balay naghambal ang iya nga tatay nga man iya amay naghambal siya nga man nga every time nakita ko ikaw bago langgit nga kung magkilat gani nagapundo ka kag nagatanga sa kahawaan or langit kag nagayuhom. Ano ang natabo sa imo? Ang balya, bala mo ginapicturan ako sang Ginoo. So ang mga kakulba bala gin-turn niya sang positive nga mga bagay. Amo man ni sa aton di kakabuhi. Ini mga nagakalatabo sa aton kabuhi bala ang balon naton nga way nagidaw. Pero imo gali i-turn siya sang mga positive way, no? Munambal sang iban, himo fertilizer ining imo kapaslawan agud to nga mag-uswag ikaw na ti amo ni aton himon sa aton pag-alagad every time nga nag-abot sa aton ang mga pagtilaw no mag-abot sa aton ang kabudlayan instead nga mag-give up kita tambal dira magpadayon kita Sister Rizel amo ining aton nga pagatun-an sa sining simana no setback o mga kapaslawan no nga aton nga ginatubang adlaw-adlaw Sister Rizel. Okay. So ang aton nga memory text makit-an Brother Donald mga autot dira sa may Roma 5:3 hasta sa 5 gagasiling diri kag indi lang ina kundi nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos kay nahibaluan ta nga paagi sa mga kalisod mangin mainantuson kita kag kun mainantuson kita nalipay ang Dios sa aton kag kun ang Dios nalipay sa aton may paglaom kita nga maayo ang aton palaabuton kag indi mahimo nga indi ta mabaton ang aton ginalaoman tungod nga paagi sa Espiritu Santo nga ginpadala sa aton nahibaluan ta nga ginahigugma kita sang Dios no una ang mga kapaslawan balang mga problema nga nagaabot sa aton nga kabuhi hindi ini siya naton pagkabigon nga pagpakamalaot no pagpakamalaot kundi nga ini aton tun-an kagamiton nga bilang aton nga motivator no nya motivator naton halimbawa bisin na mapaagi sinang mga problema naga-strong ang imong pagsalig no ga-strong ang imong pagsalig ang imong confident sa Ginoo no naging naga-mold man ina siya sang aton nga mga character Brother Donald no depende na siya kung paano naton ina ginabaton kag sa aton nga mga kabuhi na ang hambal dira no sa may Romans 8 verse 28 dira no masahon naton ang Romans 8 verse 28 okay 28 hambal diri nakaibalo kita nga ang tanan nga nagakalatabo ginahimo sang Dios para sa kaayuhan sang mga nagahigugma sa iya nga iya mga ginpili suno sa iya nga katuyuan. So may mga leksyon kita nga kinahanglan tun-an sa aton nga kabuhi kinahanglan ina siya ang mga setbacks, mga kapaslawan, mga problema, mga struggles nga naton nga kinanglan agihan sa aton kabuhi agud nga mamold kita suno sa sa tawo or suno sa purpose sang Ginoo sa aton nga kabuhi gani inang mga kapaslawan ining mga problema mga struggles naton sa kabuhi hindi ni naton pagkabigon nga ini siya pagpakamalaot halin sa aton nga Ginoo kundi gamiton naton ini agud nga i-improve naton ang aton nga mga kaugalingon balik ko sa imo.
Okay, so amoy na no nga sa aton nga mga kabuhi no may mga trials maabot sa aton, mga kapaslawan no. Hindi lang ta mag-give up no. Hindi ta ma-discourage, instead nga nagalakat kita paabante, nag-atras kita no. So tama to ang mga sayings sa mga negosyante no. Nga ang kapaslawan himuon mo nga abono no or fertilizer agud to mag-uswag ikaw na so aton pagtuo mo na. Okay, so ma-proceed kita isa sa aton nga Sunday no, kagang aton Sunday diri no. Life storm no. Amo na ni no. Kung may kapaslawan, may mga kuan ini, may mga bagyo nga nagaabot sa aton kabuhi. Una. So life storm no. Bagyo sang kabuhi no. Isa sa gingkuan naton sang pagakuan naton istorya sining bagyo sang kabuhi. Bala mo kada isa sa aton subong sa literal naton nga kabuhi may ara may mga bagyo sang kabuhi nga nagaabot sa aton no. Kag ining experience diri sa Mark chapter 4 no, istorya diri ni Jesus Christ kag sang iya nga mga disciples di makuhaan naton sang lesson nga kung paano ang bagyo sang kabuhi magaabot sa aton kag kung ano ang solusyon nga aton nga pagahimuon na. So, sang dito sa time, balikan natin ang time nga sang sitwasyon ni Jesus Christ. Kaya bala mo si Jesus Christ, ang iya gid nga first nga nakuha or nakita ang mga disciples, dira mismo sa Sea of Galilee, sa palibot, no? Sa isa sa ang mga nakuha nila, dira si Peter, no? Si Pedro, no? Kag si Santiago or James, kag si John no kay magulutod kag mostly ina sila dira nga mga tawo ya si Rizal ya kun nagay-star ka sa higad sang dagat kabisado mong ang katabo da sa dagat balaan mo ang kuan balaan mo kung ano ang nagakalatabo da sa dagat kung managat ka kay bala mo kung fishers ka adlaw-adlaw halos ato ka sa lawod mo balaan mo na kung ano manami nga adlaw nga panguwa balaan mo man nga kung ano manami nga panahon no pag balaan mo man kung ano ang mga malain nga panahon kag kung sa diin dira nga area ang kalain nga kuan nga balod na mga manabla one time nagkadto kita sa Isla Gigantes blada no may isa da ka portion nga daw pila ka kilometers na kumbaga pila ka minutes nga travel mo da nga baskog gid sang kuan sang balod. Mabiskan ako nagasiling ko nga do kalinong mga ganito so ano kag dring area mabaskog na pero ang nagasakyan nato nga baroto no bala nila tayo bala mabaskog yung man diri ang bali ini diri nga lugar personhan ang bali dula naman na so ba kung fisherman ka kag dira ka nag-star balaan mo na so diri sa istorya na sang aton nga pagatun-an subong diri sa Mark chapter 4 si Jesus Christ nagapangwali dira sa higad sang Galilee no kaupod niya tong iya nakuha nga mga disciples kag nag-ulupod sa iya kag madamo to nga mga eksperyensya or mga ministry nga iya nahimo dira after sina no sa sina nga tion no gasirom na matabok sila pakadto dito sa Piak kay dito naman sila magpangwali dito sa Piak sang Galilea no kay siyempre napangwalihan niya na matabok naman sila dito no kapag tapos nila wali matabok mabalik man sila mo. So karon sang nagtabok na sila, nagsakay na sila, nag-abot sa ila ang dakoong unos. No? Siling naton do naglain ng panahon, no? May area dira nga nagabaskog ang ang hangin kag mabaskog ang mga balod. Kag dira makita naton dira kung ano ang nakalatabo sa ila dira sang sinadra nga sitwasyon ako lang ni shortcut ka magihatag gumanisimo. Sa sinangation makita naton kung ano ang mga reaksyon dira sa kuan no ang reaksyon sang disciples dira nga kaupod ni Jesus Christ sang natabo ina no nga nagbaskog ang tubig kag kung ano ang ila nga ginhimo no so dira naton makita sa nang istorya nga kung mag-abot gani sa aton ang mga pagtilaw or mga kabudlayan o storm bagyo sa aton kabuhi may solusyon gali nga dito natabo no kag dira naton pa makuhaan base karon no sa pagsaysay ni Sister Rizal sa sinasang istoryang ina nga kung ano gali ang kahimtangan naton pag-abot sang
trouble sang aton kabuhi o kung sang aton nga bagyo sa aton kabuhi, no? Kag dira naton makita man karon kung ano ang solusyon sang Ginoo, nga ano dapat nga himuon sa tao kung mag-abot gali sa iya ang trouble sa iya nga kabuhi. So ihatag naton ang dugang nga istorya sina, no, pagsaysay sina sang istorya sang pagtabok na nila dito sa nagasakay na sila sa ginatawag naton nga baruto or batil man na kung ano man ang tawag sina sa ilang nga panahon si Rizal. Okay. So, after a long day sa pagpangwali ni Jesus Christ, pagasirom na ginhagad ni niya ang iyang mga disipulo, nga matabok sila sa pihak nga bahin sang Sea of Galilee. Nagsamtang dito sila sa tunga sinang dagat sang Galilea, tira nila na experience ang tama kabaskog nga storm, no, bagyo sa tunga sang dagat sang Galilea. Kag dayon dira sa may Mark chapter 4 verse 38 tamba dira nga pero si Jesus dito sa ulin sang sakayan nga nagakatulog nga may ulunan, ginpukaw nila siling nila manunudlo wala kabala nagakabalaka sa nga malunod na kita. Both silingon si Jesus Christ ato dito sa may sa may driver's seat, no. Isa lang dira gali Brother Donald, may mga komentary diri nga nagahambal nga sa sina nga boat isa lang dira ang ulunan kay ginagamit lang ina sang kapitan sang barko. Kag sa sina nga time si Jesus Christ amo ang naggamit sadto nga ulunan kay nagtulog sa didto. Subot silingon nga sa ila gali nga ni nga lakat, no, kay bag-o pa man nagsalakay sang baruto, kung balikan ni istorya na sang Mark chapter 4 nga bag-o nagsakay ang mga disipulo sa baruto, si Jesus Christ ato na nga daan dito sa boat mo. Nagula. Oo, ato na siya nga daan dito. Tiyan mo na dayon nga nagsunod sa iya ni mga disipulo kay ginahagad niya nga matabok sila. Sang sinagali nila nga panglakaton, si Jesus Christ amo ang maniho sinang baruto nga ina. Kag simpre siguro malinong man natulugan si Jesus Christ dito. Kag sa sang ilang nga panglakaton sang naga-storm na tamaan gid Brother Donald kabaskog nga pati ang mga disipulo nga sanay sa dagat sang Galilea kinulbaan kag naga-ratol, naga-cramming sila, hinadlokan gakahadlok gid sila dira. Kag dayon ginhambal nila si Jesus Christ, wala kabala nagakabala ka nga malunod na kita. Ang question nila si Jesus Christ kay nga man nagakatulog lang gyapon at peace kaya imo ya dira. Kami ya diri ya ayawan na kami diri pugong sang aton nga baruto, no. Gin question nila si Jesus Christ dira, no, nga wala kabala nagakabala ka sa aton. May mga experience man kita sa aton sina mga personal nga kabuhi Brother Donald, mga utod nga kung gapalakat bala kita, no, nang may nagadrive kita ara lang sa gasakay lang kita sa salakyan daw wala bala kita salig Brother Donald sa nagadrive sa driver kaga sige gid naton daw kita daw agawon ta ang manibela or daw ka pinanghawid gid kita tudo kay nadlok kita kay bangod wala gid kita sang trust sa naga-drive. May ara man sang mga naga-drive, no, nga gasda maniho sang salakyan nya kung ikaw ang pasahero daw kampante naman ikaw, no, kay may trust ikaw sa naga-drive gani nga may peace ikaw kung kisa natutulugan ka pa, no, kung kisa nami man yang kanta kay daw at peace ka ba kay nagasalig ikaw sa imo nga kaupod nga naga-drive. Sang tama na kabaskog ang storm nga daw malunod na ang ilang nga sakayan, nagpanik ang mga disipulo, no, nagpanik sila sa bagay nga ang iban ni sa ila
sanay na dira sa Sea of Galilee. Kao kumbaga Brother Donald, kung ikaw nag-istarda sa higad sa Sea of Galilee, daw playground mo ni ang dagat ni ini. Siguro aga pa, dira na sila nagdalako, paligo na da, langoy na da sa dagat nga na sang Galilea. Pero sa siningation, tama gid ang ilang kahadlok. Dayon nagpamangkot sila kay Ginoong Hesus, manunudlo, wala ka bala, nagakabala ka nga malunod na kita. Ano? Paano kita mag-react sa mga problema o mga challenges nga nagaabot sa aton. Nadulaan ayhan kita sang paglaom, pagtuo, no, nadula, nagbugnaw bala bigla ang aton nga mga pagsalig sa Ginoo bangod sa mga storm, sang tanan sa mga problema nga nagaabot sa aton nga kabuhi, kaangay sini mga disipulo. Kung kita gani na ara na sa nga sitwasyon nga daw hopeless na bala Brother Donald, maano man sila dito sa tunga sang dagat, tama na baskog ang unos, wala sila sang makita nga iban gabi na ang ila gidlang nga ginaplastaran nga hindi pa sila malunod sa tubig, no, amo ang ilang baroto. So muna nga kung hopeless na gani ang sitwasyon, nagahuna-huna dayon kita nga wala sing pakialam ang Dios sa aton. O nga man, kay ginatugutan ni sang Ginoo ang mga butang nga hindi maayo nga nagakatabo sa aton nga kaugalingon o sa aton nga mga kabuhi. Kung may mga problema, ang baldira nga magpabilin, no? Magpabilin nga magpabilin nga kalmado, no? Magpabilin nga kalmado kag maghuna-huna gid pirmi Brother Donald sang aton pagsalik kung ano ang mga gintudlo sa aton sang Ginoo, aton gid ni bantayan pirmi ang aton nga kaugalingon. Amo na kun ara na kita gani sa mga hindi maayo nga mga sitwasyon, dira gid makit-an kun ano ang matuod-tuod nya kahimtangan sang aton nga mga pagtuo. Pareha sining mga disciples nga ina kung may problema, magpabilin nya kalmado nga nagapangamuyo kag nagahulat sang pagahimuon sang Ginoo. Salig, no, salig lang kita. Verse 39 ng baldire nga ginpauntat ni Jesus Christ ang unos or ang storm nga ina. Ginpakalma ni Ginoong Hesus ang unos o ang storm dito sa dagat. Kag amo na no nga matabo nga magakahadlok kita kung aton basihan Brother Donald ang nagakatabo bala sa aton nga mga palibot pareha sa mga disipulo nga kung ila gidlang lantawon Brother Donald ang sitwasyon daw matuod nga wala na gid sila sang escape sini, magkalamatay na lang sila dito sa tunga sang dagat. Namuna kung kita sa aton lang basihan lang gid naton ang mga butang nga nagakatabo sa aton mga palibot, dira kag madulaan gid kita sang paglaom, no? But hambal dire kinahanglan naton mag-maintain sang pagtuo sa Ginoo nga siya gyapon ang may kontrol sang tanan. Bisan ara kita sa storm sang aton nga kabuhi, magtuo kita nga ang Ginoo amo gyapon ang may kontrol sa tanan nga butang diri sa kalibutan kag sa aton nga kabuhi. Parihas nga siya amo ang nagamaniho sadtong sakayan nila nga ginasakyan, no? Daw siya gyapon si Jesus Christ ang nagamaniho sadtong sakayan nga ila ginasakyan sa mga disipulo sa Sea of Galilee. Hindi kita malipat, no, nga ang Ginoo, no, ang Ginoo upod sa aton, no, amo na kangambal sang Ginoo
pangalanan minggid ninyo ang bata nga Emmanuel. Agud nga kita nga mga tawo pag hinambal nga Emmanuel, matatak kag madumduman gid naton nga God is with us, no? Hindi gid kita malipat sina nga bisan pa nga ara kita sa hindi maayo nga mga sitwasyon, God is still with us. Kag ang Ginoo gihapon amo ang may kontrol sa tanan nga butang. Pagkatapos na nagpanik sila, anong ginimo ni Jesus Christ? Ginmanduan lang niya to ang storm, ang mga balod to nga untat sila. Kag naguntat sila, amo na ang gidira ang makit-an naton dira Brother Donald nga lison nga ang Ginoo amo gyapon ang may control. Bisan pa nga nakit-an naton nga daw kahaladlukan na gid ang sitwasyon sa aton palibot nga daw ikamatay naton, still God is in control. Balik ko sa So, aton makuha nga isa sa mga makuha naton nga lesson, no, sa nga istorya. Kung nag-abot sa ila ang trouble, ang bagyo, no, wala nila ginapinsar nga ang Ginoo nga ila ginatuuhan na ara sila ng luyo. Upod nila. Sa nag-abot ang trouble sa ila, nagpanik sila, wala sila kadumdum nga ang ila gali upod, amo ni siya ang nagakontrol sa tanan. No? Kag ginaupod man nila, kung imo na pagatun-an ang istorya sa how many times nga upod nila halos adlaw-adlaw, upod nila ang Ginoo nga nagapangwali mo. Nakita nila ang mga milagro nga ginhimo ni Jesus Christ mo. Pero wala nila ginpaminsar, wala nila ginamain, no? Nga ang ina gali nga kahimtangan nga kung ara sila sa trouble, ila lang to yang dangpan ang ara lang sila luyo. Hindi na kinahanglan magpanik. Kay closer gid sila kung sa aton subong. Kung ang Holy Spirit ari sa aton, mas labi na gid sila nga si Jesus Christ mismo ara sa ila gid luyo. How many step lang pakadto dito sa masiling naton nga driver seat, timoner, no? Ano pa gid ang panawag nila sa aton dra, no? Sa mga baroto bala nila na ng mga mangisda kung anong panawag nila dra, no? How many step lang makadto kada? Ara na ang manluluwas, ang mananabang. Muna gani nga kung mag-abot gili sa aton ang trouble, kung i-apply naton sa aton subong nga kabuhi, mag-abot sa aton ang trouble, hindi kita gali magpanik. Instead nga magpanik kita, magkalma kita, kag magdangop sa aton nga manunungga. Kay kun aton pasugtan. Ludhan tani pangamuyuan sa Ginoo. Kay kun pasugtan naton Brother Donald nga ang kahadlok amo ang rule bala sa aton nga life. Bisan ang pagpangamuyo hindi ta mahimo, hindi ta madumduman. So ang makuha naton nga lesson nga hindi kita magpanik kay ang Dios ara upod sa aton. Sa aton naman nga kabuhi, isa lang gid. Magdangop ka lang sa Ginoo, nga muyo ka lang, pangabayon ang balaan nga espiritu nga buligan ikaw, nga malampuwasan mo ining mga kabudlayan, no, sa aton kabuhi, nga hindi kita magpanik kay may ara gali Dios kita nga anytime. May ara kita yung lifeline. Ang number one ang pangamuyo nga makita madangpan naton dayon ang Ginoo nga hindi na kita kinahanglan magpanik. Kung may bagyo sa aton kabuhi, dangop lang sa Ginoo. Amo na gid ang solusyon. Hindi na kita sagi panik nga kaangay sa ilang natabo. Muna yung manami sa aton kay ining istorya nila na makuhaan naton sang lesson. Kag ining istorya nga aton nga ginistorya makapalig-on sa aton naman nga kaugalingon nga kung mag-abot sa aton ang bagyo sa aton kabuhi, may ara kita gali nga huna-hunaon nga kung ano aton himuon, magdangop lang gali sa Ginoo kay ara sa aton duyo lang ang Ginoo. Okay, so ma-proceed kita sang aton nga pagdoon, no? Sugpon man lang ini, no? Sugpon man lang ini, ari na kita sa Monday. Be made well, no? Sa aton mag-ayo, no? Amo sang nang pang-ayo si Jesus Christ dira, no? After nga nagbalik si Jesus Christ, no? After nga nagbalik si Jesus Christ kag mga apostoles halin dito sa tabok nga nabutan sila sa mga sang bagyo or sa malain nga panahon, nagbalik na sila, no? Kag sa pagbalik nila damo-damo gihapon nga mga tawo ang namian magpamati sa kay Jesus Christ.
Sunod. Nagsunod gyapon siya pagpanaog pa lang sa baruto ara na gahulat na ang mga tao sa pangpang. Kag isa nga nagkadto dira ang makuhaan naton sang istorya sa sining pagtuon. Isa nga nagkadto dira sa pangpang sang dagat, no, nga ara si Jesus Christ ang naog sa baruto. Isa dira nagkadto amo isa sa mga leader sa mga priest sa mga pari sa tunga panahon nga amo si Jairus. Kag makita naton diri nga ang pagtuo ni Jairus sa kay Jesus Christ dako. Kag ini nga tao gani isa ni sa mga tao nga masiling naton nga manugdumala nga nagahipos-hipos lang nga nagatuo gali sa kay Jesus Christ. Ti makita naton da gin-invite siya si Jesus Christ kay ang iya bata nagamasakit kag daw mapatay na, no? Ti tungod nagtuo sa kay Jesus Christ, iya gin-invite si Jesus Christ nga bisitahan ang iya bata. Kag si Jesus Christ way man nagkuan way man nagbalibad. Kay nakahibalo si Jesus Christ nga ining pagtuo ni Jairus amo ni ang makaluwa sa iya bata. Sa nagalakat na sila si Rizal, palakat na sila dito sa lugar sa balay ni Jairus. May isa ka istorya nga nagsingit. Muna ganyan natin, may title kita sinisang nagligad mo. Sandwich story. Sandwich story. Kung natumduman nyo last year mga kabyanan, may ara kita nga pagtuon nga ang title Sandwich Story, no? Kaya ang isa ka istorya ginsingitan sang isa ka istorya, no? Karon ginsingitan sang isa ka istorya sa nagalakat si Jesus Christ pakadto dito nga kadamo sang mga tawo, no? Nag-agi si Jesus Christ sa kadamaan sang tawo. May isa naman ka babayi, no? Nga naghawid sang iya nga bayo. Kay nagapati ang babayi nga pag-aayuhon man ang iya nga ano? Iyang balatian nga Ang bleeding siya. Oo nga nagadugo siya, no? Wala untat kag pila na ka years to? 12. 12 ka tuig. Nagapati siya nga maayo ni Jesus Christ ina. Dira na mo makita sa sining nga istorya may duwa ka pagtuo nga almost the same lang nga mga pagtuo nga nakita ni Jesus Christ sa sina nga hitabo. Ti nakita niya to nagdaresang ulihi hambalya Jesus Christ yung pabayaan. Hambalya sino ang naghawid sang akon nga bayo kay do may nagwa nga gahom sa akon. Hambalya Jesus Christ. Kana batya ni Jesus Christ may nagwa nga gahom sa akon. Tapos hambal sang iba na mabal sang iya nga mga disciples. Siguro kasi siyempre kadamo tao natural ginaya Ginoo nga matandog ikaw kay siyempre sa kadamuon sang tao. Pero ang bali Jesus Christ na ingid nga pagtandog kay bala mo kung tandugon mo lang nga normal ya, wala isang gahom nga magawa kay Jesus Christ. Galing atong pagtandog may pagtuo gito ya. Kung once nga may pagtuo ang gahom sang Ginoo nagakuan sa aton mo. Nagaabot sa aton ang gahom sang Ginoo nga once kita nga may mga pagtuo kita, mga muyo kita kag may gahom, mga muyo kita nga may pagtuo, ang gahom sang Dios nagaabot sa aton. Nagkasabat ang Ginoo sang aton mga pangamuyo tungod sa aton nga pagtuo. Ti tong pagtandog to hindi ti ordinaryo nga pagtandog, kundi may dako ato nga pagtuo. Kaghambal sang Ginoo, ambalya ako, sa uli nag-ako siya nga ako, ambalya ako ang nagtandog kay ambalya nagmasakit ako muni mo to. Ambalya puli kay tungod sa imo nga pagtuo magayo ka. Nag-ayo ka. Muto nagpuli siya. So nakita naton dira sa istorya nga before nagadto si Jesus Christ dito sa lugar ni Jairus, may dako nga pagtuo sa dalanon. No? Muna nga kung sa aton man may mga problema kita, kag kung may dako man kita nga pagtuo, mabaton naton ang gahom sang Dios nga magagwa sa dito sa ginarian sang langit kag magakadto sa aton kag magasabat sa aton mga pamuyo. Amo gali ning makita naton dira nga punto nga makuha naton dira. Kag sa ulihi, nagpulit na itong babae, kag nag-ayo na siya. Kay tungod sang iya pagtuo. Amo man sa aton, may mga pagtuo kita. Mas lampuasan tani ang mga bagyo sa aton kabuhi, ang aton nga mga kapaslawan, mga setback naton sa aton kabuhi, lampuasan tani. Karon, ang istorya nagkadto na dito sa nagkadto na dito sa kay Jairus. Kag nagambal na to, hindi na magbukuan
hindi na kamo magdiretso to sa balay ni Jairus, kaya ang bata ni Jairus napatay na. Aba hindi, nagkakatulog lang na. Pag-abot dito, kay tungod kay ang mga tao to nagkinakadlawan nila si Jesus Christ kay patay na kuno nga man kadto pa to. Ang gipagwa niya to ang mga tao nga wala sang pagtuo. Kag ang nabilin nga upod ni Jesus Christ dito sa sulod sang balay sa kwarto, may ara nga dako nga pagtuo. Kag dito sa dako nga pagtuo, dito na ba nag-abot ang katumanan o ang resulta sang pagtuo? Nabuhi ang bata. Tungod sa pagtuo, amo ning aton nga kon may ara kita nga kapaslawan or setback sa aton kabuhi, kinahanglan gali naton nga may pagtuo. Kaangay sining duwa ka istorya sang sandwich story nga ini. Nga may duwa ka pagdako nga pagtuo, kag nalampuwasan nila ang mga problema sa ila kabuhi. Amo man ni sa aton, no? Hindi kita maging kaangay sa tong reaksyon, una nga reaksyon sa mga disciples nga nag-abot sa ila ang trouble. Nagalasa sila, nagapanik sila. Nga kung ano ila himuon, ila pa ginapan si Jesus Christ. Sabi niya, kinatulog kada, Ginoo nga man ang kinatulog kada yung arin na mabagyo na kita, na malunod na kita. Ang balya ko wala gikamo sang pagtuo. No? Kag natingala sila dira sa istorya nga ina, nga biskan pa ang hangin, biskan ang tubig, na nagatuman sa Ginoo. Muna nga ako mag-abot sa aton ang trouble, no? Hindi kita gali magpanik. Kay ang tanan nga ini pagpalinungon sa Ginoo ang aton kabuhi, dayawo ng Ginoo sa sininga. Yatag nato kay Sister Tracy Landogang. Okay. So amo na nga istorya ini sang babayi nga ginadugo sa sulod sang dusina ka tuig, ano? Kagambal dira sa may Mark chapter 5 verse 28. Hambal dira, naghuna-huna siya, kun matandog ko lang bisan ang iya bayo, magaayo ako. Amon ni siya ang ginabatsyag kag tuyo gaymoon sang sininga nga babayi, no? Kag dira sa may verse 29, nambal dira nga natandog gid niya ang sidsid sang bayo ni Ginoong Hesus. Kag ang aton kung aton basahon ang verse, nagasiling dira siya nga nagpamangkot si Jesus Christ kung sino to, Brother Donald, ang nagtandog sa iya. Anyway, damo man ang nagakatandog kasadto kay Jesus Christ, kay perti ka gutok, no, compress ang crowd nga nagasunod sa kay Jesus Christ. Kagani nga ginagsabat ang iya nga mga disipulo nga mangkot ka piyay mo ya manunudlo nga kung sino tandog sa imo sa kadamuon sang tawo diri, o di bala? Pero ang pagtandog sa kay Jesus Christ abi sang babayi, it is a very intentional act, no? Intention gid ya sang babayi kag may ara gid saya nga tuyo. Amo na nga kung usual lang ya kamo nga gatinanduganay, da wala lang mana. Pero kung may tuyo ang pagtandog, may ara gid na iya ikaw nga batyagon sa sina nga pagtandog. So amo ini ang diri sa may verse 29 nga si Ginoong Hesus nakabatsyag nga may gahom nga nag-release sa iya sang gintandog siya sang babayi. Na kag sa verse 30, si Jesus Christ nagpamangkot, sino ang nagtandog sa akon? Bangod wala nagpa-discourage ang babayi, no? Mabudlay para sa babayi bala nga nagamasakit sang 12 na ka tuig. Mabudlay ni ang iya nga sitwasyon, no? Nga makapenetrate pa siya didto sa amuto kadamuon nga mga tawo. Sa bagay ang sitwasyon niya nga bawal ini siya nga makipag halubilo or magpalapit sa mga tawo mo. Kay sa iya nga sitwasyon, pwede, Brother Donald, nga ma-discourage na, hindi na lang no, amo na masami sa aton subo nga gamay lang nga mga hindrances ang makita naton na di-discourage sa dayon kita, hindi na kita magpadayon, no? Umulan lang, hindi na ta magpadayon, simba kay maulan. Nadamo sang mga setbacks nga nagaka-discourage kita, kag hindi na naton mapurso ang aton nga
nga tuyo, pero ang babayi sa pihak sang iya nga sitwasyon nagka-penetrate, naghimo gid siya sang pamaagi nga makapalapit gid siya didto sa kay Jesus Christ, lamang nga ang iya nga paglaom nga mag-ayo kun matandog niya ang bisan ang sid na lang sang bayo sang Ginoo. Kag ina gid nahimo gid niya, Brother Donald, bangod sang iya nga persevere, pagpadayon, no, mapinadayonon, no, ang hambal diri nga bangod wala nagpa-discourage ang babayi sa sitwasyon, nabaton niya ang iya nga ginahandom, no, bangod sang iya nga pagtuo, bangod sang iya nga pagtuo. Kita man may mga setbacks kita, kag paano kita ka-determine ano gid kita ka maano gani porsigido, paano gid kita ka porsigido sa pagpalapit kag pagpangayo bulig sa aton nga Ginoo, no? Kung may mga problema bala kita, ano gid kita ka determine, ano gid kita ka isog porsigido sa pagpalapit sa aton nga Ginoo. Hambal diri Matthew 11 verse 28 kag 29. Palapit kamo sa akon, tanan kamo kag nga ginabudlayan kag ginabug-atan, kag papahuwayon ko kamo. Magsunod kamo kag magpatudlo sa akon, kay mabuot ako kag mapinainubuson, makapahuway kamo. Hambal dira sang Ginoo. Dira pa lang, Brother Donald, nga ginambal dira sa verse niya ina, nga kita nga mga ginabudlayan, parehas sining babayi, no, parehas ning babayi, madugay na nga nagaantos sa iya nga kabuhi. Kag ang invitation ni Jesus Christ, iya gid, Brother Donald, na nalasap or na experience gid niya, Brother Donald, ang rest after nga siya persevere nga magpalapit sa Ginoo, no, na nabaton gid niya ang rest, nakapahuway gid siya sa madugay na niya, Brother Donald, nga ginaantos nga balatian sa iya nga lawas. Amo man ta, no, amo man kita sina bisan pa nga may mabudlay para sa aton, sige gyapon ipustro nga makapalapit kagid sa Ginoo, kag makaampo, mapangayo gid naton ang aton kinahanglanon sa Ginoo. Kay balaan mo mabudlay, Brother Donald, kun ara ka na sa balatian, no, mabudlay ka tama nga ara ka sa balatian, ang imo nga lawas masakit, hindi mo halos mahimo ang pagpangamuyo. Gani ang babayi nga ini matun-an ta diri nga leksyon sa babayi, amo ni ang iya nga seryoso nga intensyon gid nga makapalapit siya sa Ginoo. Bala na koy bawal man bala ka ako magpalapit sa mga tawo karon, bay balaan mo bawal. Pwede nga patyon siya, batuhon siya sa tunga time kag paglabag ina sa ilang pagsulundan dira sa ilang nga lugar, ti rest gid niya ang iyang self, no, basta lang makapalapit siya sa Ginoo. Kabay amo man na kita magtinguha kita bisan sa kung ano man ang aton mga sitwasyon, yung mabudlay subong aton gid nga makatinguhaan nga magpalapit kita tinagipusoon, intentional sa aton nga Ginoo, kag ang iya nga ni nga promisa, invitasyon, no, invitasyon sa aton sa Matthew 11:28 kag 29, kag ang promisa sini aton gid nga mabaton, no, makabaton gid kita sang kapahuwayan kun anuman nga mga kabudlayan ang aton nga ginaagihan subong. Ibalik ko sa imo. So amoy na nga sa sina nga istorya makuha naton ang lesson dara, duwa ka istorya, the same lesson ang makuha naton nga kinahanglan may pagtuo kita, magahimakas kita nga malalabot tagid, mahawiran tagid ang Ginoo. Ubot sulingon kung sa aton pa literal nga kahimtangan subong, kinahanglan
mapantagid makuha tagid ang kapatawaran sa aton mga sala sa Ginoo. Kag ang aton pagtuo makakuan gid naton mapadako gid naton ang aton pagtuo agud tong magating huwa man kita sa pagpalapit sa iya. Amo man na dangkwan kag ato naman sa kay Jairus naman to makita naton dira gapatig siya yan. Biskan patay na ang iya bata sang gisuno sa ginahambal sang mga manugbalita nga para nagkadto sa iya. Kapati siya nga ang Ginoo may ara pa ya solusyon. Sa aton niya subong niya may mga abot sa aton ng problema ya close na ang aton niya nga solusyon. Way nakita ya solusyon mo. Magabot ng mga dagko nga problema daw surrender ka na ya. Surrender ka na. Wala nakita ya solusyon. May ara kita nga Dios nga maghahatag sa solusyon sa aton. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon no diri sa Tuesday no. Ari na kita sa istorya naman ni Job. Kay balamo ang Tuesday ang aton nga pagatun-an ang istorya ni Job. Kay balamo ining istorya ni Job. Diri naton makita ang dako nga kapaslawan no. Nga wala pa naton ma-experiensyahan sa aton kabuhi no. Excuse me. Gasugid kita nga damo kita nga kapaslawan sa aton kabuhi pero kung ibase naton sa kabuhi ni Job mga kabyanan grabe gid ang mga kapaslawan nga nag-abot ni Job sa iya nga kabuhi no. Kag makita ina sa Job chapter 1 kun imo na pagabasahon ang makabyanan dira sa chapter 1 no. Makita mo dira sa verse 14 to 17 makita mo dira ang istorya dira mga kabyanan nga nadula ang mga mangga dira ni Job no. Makita naton dira nga way pagani ka kahalin ang nagasugid sa iyang ang iyang mga sulugoon. Ato naman may isa naman ka sulugoon nga dito naman sa isa naman iya ka pangabuyan no sa iyang pangabuyan siya manggad ato naman may nagsugid naman no? So makita naton dira nga ang una dira nga gintirada or nga nag-abot nga mga pagtilaw o kapaslawan ni Job sa iya kabuhi ang iya manggad nadula sa aton gani kun madula ang aton manggad maperde ka sa negosyo. Maperde ka lang negosyo mo, hindi ka lang magsimba. No? Damos na, nakakatabo. Maperde ka lang sa imong hindi ka lang kapasa sa board exam, discourage ka isa pa hindi ka na magpakita sa mga sa tao. Ginoo. No, amay na. Ti sa kun aton ni kumpara sa istorya ni Job. Kuan na simple na kay Job, no? Isa pa gid sa makita naton sa kabuhi ni Job diri sa chapter 1 man gyapon. Sa verse 18 sugpon man lang niyo. Sa verse 18 hasta sa 19 makita mo naman da mga kabataan no. Una manggad ni Job na dula no. Kadua dira ang mga kabataan ni Job dira sa verse 18 to 19 nagkalamatay man no. Ti manggad kabataan nagkaladula daga gabi na nga kapaslawan si mo kabuhi mamatyan ng tagani sa aton nga pamilya do hindi na takabalo kung ano himuon ta mo. Hindi na takabalo kung paano mga buhi. Na isa ko na. Sanay kita nga upod naton. Okay na lang no, grabe ang 1 hour tong istorya kagayon na. No, bangod sang kasubo nga ginbatsyag sa pagtaliwan sang iyang bana. Okay, diri sa Job chapter 2 naman no, isa sa mga makita naton nga makapaslawan nga nagabot sa kay Job nga biskan pa ang iyang health, ang iyang lawas mismo, no? Nag-abot nga tubuan sa sang hubag, no? Or sakit sa iyang lawas, sa iyang panit. Kag bisan pa gani nga may mga sapat-sapat, nga mga ulod. May mga ulod, sorry sa nagkakaon. May mga ulod pa ang iyang mga unod, iyang mga lawas ni Job. Ginapangwa paganita kung imo pagatun-an inang Job chapter 2 no kung magkakalahulog na gani ginabalik niya na ginapulot siya pa sige kauna na lang ako na isa ina sa mga makita naton na kapaslawan sa kabuhi ni Job kita gani mapilasan pa lang napilasan pa lang gani ta kung ano nang aton nga pinaingit mo no mapasok ka pa lang gani grabe na pinaingit mo pero sa kay Job wala gin batyag ni Job amo ni huwaran gid niya huwaran gid si Job bot silingon
ililugan gid si Job sang mga kapaslawan nga nagaabot sa iya kabuhi. Ang atong gani kung kisa magabot lang gamay lang kapaslawan naton daw surrender na pero si Job sige pa dayon. Ano pa gid ang makita naton dra sa mga kapaslawan ni Job nga nagabot sa iya diri sa chapter 2 verse 13, no? Biskan pagani ang iya nga mga abyan ginatakwil na sa way na sa ginasapa. Muna gani nga kan mga abyan mo bala, no? Isa sa mga masakit nga batyagon, no, nimo naton kita tanan nga kun itakwil na kita sa aton abyan. Kaya ang aton abyan ginakabig ta na ang masiling naton amo na ya ang close sa aton, no? Nakaintindi Sa landigan nimo sa imo kan ti sa kahimtangan ni Job, no, nadula na iya manggad iya kabataan pati ang iya lawas, no, ginatubuan sang sakit pati pang iya nga abyan nadula pagid siya mo nang yung mga kapaslawan nga grabe nga kapaslawan nga nag-abot sa kabuhi ni Job nga si Job nag-stand gyapon sa Ginoo. No, kita gani kung madulaan lang kita sa abyan daw hindi na naton hindi ta ka move on daw do ginabasol mo pasa mo kung ano na lang imo nga malatyagon sa iya nga bilang abyan daw ginatakwil mo na daw do naakig ka na amo isa sa mga kapaslawan. Ako lang na diretsyon si Sir Rizal before ko yatag si mo parang tagaan mo punto. Isa pa gid sa mga natabo sa nga kapaslawan sa kabuhi ni Job diri sa chapter 2 verse 9, no? Bisan pa ang iyang asawa amo pa gid niya ang isa, no? Nga kon ang imo asawa gani maghambal nga against sa imo nga prinsipyo, masakit ina ang imo nga asawa amo ang maghambal gid ti hambal sa asawa ti makuan ka pa maalagad ka pa sa imo Dios ambal ya kuan na itakwil na or dulaan na imo Dios na makamoy na ina nga kapaslawan or ina nga mga setback sa kabuhi ni Job hindi niya lahog-lahog matindi niya insultuhon ka sa asawa mo nga nag-alagad ka, kapangamuyo ka, insultohon ka, or nagapamanandong ka si Ginoo, gina-insulto ka, mabudlay na sa tubanga, sa imo na ang personal nga pag-atubang sa mga setback sa imo nga kabuhi, or mga kapaslawan sa imo kabuhi. No? Isa ina, no? Kag ano pagid ang mga nagakalatabo kay Kwan? Kay Job, sang ulihi, kay daw hindi nakatakod si Job, hambalya, hublas ako nga nagwa sa akong inoy. Oblas man ako nga magabalik. Ti amo ina nga pagtuo ang makita mo da nga kon mag-abot gali sa aton ang dako nga kapaslawan dumdumon naton ang istorya ni Job. Nga ang istorya ni Job, hublas ako nga nagwa, hublas man ako nga magabalik, Sister Rizal. Okay. So diri naton matun-an sa istorya sa kabuhi ni Job nga hindi naton pagtugutan nga ang mga problema kagapaslawan ang magapabulag sa aton sa Ginoo, no? In times of trouble sa aton mga kabuhi pareha sa natabo kay Job wala na sing nabilin sa iya wala na sang nabilin sa iya pati ang iya nga lawas gani gaamat-amat na agnas no bang ginakaon na siya sa mga ulod ang iya nga lawas pero sa gihapon positibo siya nga nga magpabilin nga matutom kag nagasalig kag nagalaom sa Ginoo kani dira sa may verse 21 chapter 1 verse 21 sang Job nagsiling siya natawo ako nga wala sing dala kag mapatay man ako nga wala sing dala ang Ginoo ang naghatag sang tanan nga ara sa akon kag siya man ang magakuha sini, no? Dalayawon ang ngalan sang Ginoo. So muna no nga pag-abot gani sa mga trials aton yung mga kabuhi hindi gid naton pagbuy-an ang aton nga pagsalig pagtuo sa Ginoo nga man ang mga tawo sa aton palibot sarang sila nga magtalikod kag ma-discourage sila sa aton nga mga sitwasyon, no? Ma-discourage sila nga ang mga friend to ni Job
ang iyang asawa na-discourage na gid sila kay ang ila abi yang una-una nga si Hobya ginasilutan sang Ginoo kay amo ni ang ila nga pagpati abi nga kun may matabo gani nga malain sa isa ka tawo daw hambal nila kay pakamalaot siya sang Ginoo gani sa aton nga mga kabuhi sa aton nga mga problema nga ginaatubang no hindi naton ni pagtugutan nga ang problema amo ni ang dahilan nga magsiparar kita sa aton nga Ginoo no parehas kay Job ginantos gid ni Job ang tanan nga emosyonal mental nga torture sa iya sang kaaway naglaom siya sa gihapon sa Ginoo wala iya si Job ang iyang tagipusoon wala sa mga butang nga ari diri sa kalibutan gani baliwala sa iya nga nadula ang tanan niya nga kamanggaran no nadula ang mindset gyapon ni Job nga magpabilin nga matutom gyapon sa Ginoo ang Ginoo ang naghatag ang Ginoo man sini ang magakuha no hublas ako nga nagwa hublas man ako magbalik na so amoy na siya dira sa may 2 Corinthians sa baldiri pa masahon taning 2 Corinthians 4 verse 16 sa 18 ang baldiri amo ina ang kabangdanan nga wala kami nagakaluya sa pag-alagad sa Dios bisan ining amon mga lawas nagaamat-amat luya ang amon espiritu nagapadayon nga nagabakod amo nang hambal ni Pablo naman no parte sining mga kabudlayan nga gina-experience naton sa sining kalibutan verse 17 ang mga kabudlayan nga amon ginaantos diri sa kalibutan umalagi lang kag indi gid mabugat kag tungod sang amon mga pag-antos may ginatigana ang Dios nga balos para sa amon nga wala sing katapusan kag indi gid makatupong sa amon pag-antos kay wala namon gid pasulabi ang mga butang nga amon makita diri sa kalibutan kundi ginapasulabi namon ang mga butang nga indi makita kay ang mga butang nga makita umalagi lang pero ang mga butang nga indi makita wala sing katapusan. So amo ni mga kauturan in times sa mga trouble naton naon naton nga ini nga mga problema ini nga mga pag-antos naton diri sa kalibutan wala ini siya hindi ni siya hindi siya magdako no wala hindi baliwala ini siya sa mga butang nga agag ginatigana sa aton sang Ginoo no ang eternal life ang kabuhi nga wala sang katapusan ang kabuhi nga masinadyahon nga ginapreparar sang Ginoo sa aton gani pag-abot sa mga problema kabudlayan kapaslawan man sa aton nga kabuhi hindi kita magbulag sa aton nga Ginoo hindi naton pagtugutan ini nga amo ini ang dula magapatay sang aton nga pagtuo aton gid permi una-unaon ang mga butang didto sa langit nga ginapreparar para sa aton sang Ginoo kun kita magpadayon ibalik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Wednesday nato no. Kag ang Wednesday naton the road to Imus or Imus no. So makita naton ining lugar nga Imus mga kabyanan diri nagkayab si Jesus Christ. So napaka ini memorable gid sa mga Christians no. Isa man ni sa mga lugar nga aton ginahandong ang kantuan no. Ining lugar nga Imus kag may ara dira nga hitabo no. Nga may duha dira ka sumulunod si Jesus Christ nga nagpakanto sa sinang lugar no. So ihatag naton anay kay Sister Rizal ang pagsugod sini nga pagtuon sini sa Webes no dira sa the road to Imus no dalan pakadto dito sa Imus no. Okay. So dira no istorya dira ang duha ka disipulo ni Ginoong Hesus samtang naglakat sila
napun-an gid sila sing kasubo. Hopeless gid sila, Brother Donald, bangod sang mga natabo kay Jesus Christ. Karon nagsaksihan nila ang pagpatay sa kay Ginoong Hesus kag paglubong sa iya, no? Nakita man nila Ang pagantos. ang dakop kay Jesus Christ, hasta nga usisa siya, sakit siya, no? Hanot siya. Kumbaga sa daw sila gid ang naka-witness ang tanang nga hitabo ni Jesus Christ. Kung nga sila ang gin-highlight sa sining nga istorya. So amo na siya nga napun-an sila sang hopeless na sila. Fear, no, sa ila kabuhi. Nabatian man nila, no, nga ang sa mga babaye balato nga nag-aga pa sila Maria. Nabatian man nila dito sa mga babaye nga nabanhaw na siya kag wala nakita ang iya nga lawas, pero di kay indi gid sila bala mahimos nga ang ila mga ginasaligan kag ginadipindihan, ginsakit kag ginpatay, no? Confused sila karon kung matuod gid man atong ginsugid sa mga babaye. Dira sa may Lucas 24:38 nagasiling, pero nagsiling si Jesus sa ila, nga abala natublag gid kamo, kag nga abala nagapangduha-duha kamo nga ako ini, oh, nga man nga nagtubo sa inyo ini nga mga balatyagon. No? Pag-abot sa mga trouble sa aton kabuhi, excuse me. No. Bisan ang mga kamatuoran, Brother Donald, mga kauturan, nga aton natun-an sa malawig nga panahon, kag nabatian ginaduha-duhahan na naton, no? Parehas sining mga disipulo ngayon, no? Malawig nga panahon, edukar gid ini sila ni Jesus Christ. Ginsugid ni sa ila ni Jesus Christ ang mahanabo sa iya, tubtob nga siya mapatay, ilubong siya pero sa ikatatlo ka adlaw siya mabanhaw. Pero in times of trouble, no, aton man ini siya nga bantayan sa aton kaugalingon, kay posible man ini nga matabo sa aton nga pag-abot sa mga problema sa aton, malipatan naton bisan atong mga kamatuoran nga aton natun-an, aton pagduha-duhahan, as if nga mas mayad pa, no, mayad pa sila kita kaysa sa Ginoo, no, as if bala nga dumayad pa kita kung kisa sa Ginoo nga nagahambal sa aton sing mga assurance, promises, ginhambal na ina sa Ginoo sa aton ang kasiguraduhan sa aton nga kaluwasan kung kita gid lang magpabilin nga masinundanon dira sa iya. Pero pag abot sa mga trouble, nagaduha-duha na dayon kita, no? Ginaduha-duhahan na naton ang mga pulong sang Ginoo. Ari ang ginalaygay sa aton bilang mga Kristiyano, may bilang mga Christian sa Roma 8:28 baldiri, nakahibalo kita nga ang tanan nga nagakatabo ginahimo sang Dios para sa kaayuhan sa mga nagahigugma sa iya, nga iya mga ginpili suno sa iya nga katuyuan, no? Amo ni nga aton permi pinsaron, amo na nga ambal sang Ginoo nga man nga nagatuhaw ang kahadlok sa inyo, nga man nagatuhaw ang balatyagon sa mga pagduha-duha sa inyo. Oh, wala bala kamo pagtuo, kita nga mga katawhan sang Ginoo, ginpundar na sang Ginoo sa iya nga kamatuoran sang iya nga pulong, kani hindi na kita dapat sini Brother Donald matublag sang mga nagakatabo nga mga malain dire sa kalibutan nga ini nga aton personal man nga ma-experiensyahan. Philippians, napasahon naton dire sa may Philippians chapter 4. Dire ha. Philippians 4 verse 4 to 13. Baldiri.
magkalipay kamo permi sa Ginoo, kag ginasulit ko magkalipay kamo. Ipakita ninyo ang inyo kaluluwa sa tanan nga tawo. Malapit na ang pag-abot sang Ginoo. Hindi kamo magpalibog sa bisan ano, kundi pangayua sa Dios ang inyo mga kinahanglan paagi sa pangamuyo nga may pagpasalamat. Kag kun himuon ninyo ini, magahatag ang Dios ng kalinong sa inyo tagipusoon, kag una tungod nga kamo ara kay Kristo Jesus. Kag ang kalinong nga halin sa iya indi gid matungkad sang aton nga pag-intindi. So amo na nga in times of troubles nga ini kita mag-focus sa mga problema o mga kapaslawan nga nagaabot sa aton kabuhi, kundi nga ang aton nga mind, aton gid nga isentro i-focus gyapon sa Ginoo, agud nga hatagan kita niya sang kalinong, hindi kita ma-overcome sang aton nga mga fear or kahadlok, sang aton nga mga pagka-discourage no sa mga butang sa nga nagakatabo nga hindi maayo. Balik ko sa imo. So makita naton isa sa mga makita naton nga punto dira sa sina nga istorya no, nga kun nga man sila may mga hindi nila mahangpan kung ano ang gakalatabo no, labi na gid sa time ni Jesus Christ, kung ano bala ang misyon ni Jesus Christ no. Ti isa sa mga nakita dira nga gid sa way sila ni Jesus Christ, kung nga man sila nagakasubo or nagakabalaka sila sa natabo sa kay Jesus Christ, tungod kay kulang sila sa ihibalo hambal gani diri sa chapter 24 sang Lucas no, diri sa verse 27 no, hambal diri kag ginpaathag sa ila ni Jesus ang tanan nga ginasiling sang kasulatan parte sa iya halin sa mga gisulat ni Moses hasta ginsulat sa mga propeta. Na kung nagtuon na sila sa pulong sang Dios or sa mga sinulatan sa mga propeta or sa sinulatan ni Moses sa sinakation, hindi to sila mag-worry or hindi to sila magkabalaka or maluoy or makalisang sang ilang mga balatyagon, kay nahibaluan nila nga kuan ginaya, matabo ginaya sa Misaya, nga magakari diri ang Misaya, agud to nga magaantos sa pagluwas ang aton nga mga sala. Amo na ang wala nila mangpan no, kulang sila sa ibalo nga man ang gina-advisean gina sila ni Jesus Christ nga dapat magtuon kamo sa pulong ni Moses para or sa mga ginasulatan sa mga propeta, agud to mahangpan nyo ang mga gakalatabo sa akon. Butsilingon kung sa aton papanahon nga kinahanglan magtuon kita sa pulong sa Dios, agud to nga kung mag-abot sa aton ining mga trials nga ini or mga question sa aton mga mind sang gakalatabo sa pulong sang Ginoo, maintindihan naton nga kung ano ang purpose ni Jesus Christ sa pagkaridri sa duta, kag ano ang imo himuon no sa kay sang kay ginluwas na kita or nagpakamatay siya sa diri sa aton diri sa duta. Ti anong himuon ta? Magtuo kita. Amo ning kinahanglan, paano ka magtuo kung wala ka nagatuon sa pulong sa Dios? Ihibaluon mo ang pulong sa Dios. Amo ning ginalaygay ni Jesus Christ sa verse 27 nga wala kamo kabalo sang gisulat abi sa parte sa akon. Wala kamo kabalo sang gisulat ni Moses kag sang mga propeta. Kay man kung nagdatuon kamo sa pulong sa Dios, hindi kamo matingala sining kalatabo sa akon, hindi kamo magkahangawa. Amo man sa aton subong nga panahon, mga kabyanan. So proceed na naman kita sa aton nga Webes nga pagtuon no. Kag ang Webes naton nga pagtuon amo ang si Jesus no. Tan-awon naton si Jesus or pangitaon naton si Jesus no. Kay man kun wala si Jesus Christ is the reason, wala kita kaluwasan. Kay siya lang gid amo ang makahatag sa aton sang kapatawaran sang aton mga sala. Kag kung ano ang karakter ni Jesus no, amo man ni dapat ang aton nga karakter no. Kay amo man ni ang aton pagahimuon sa tubangan sang Ginoo. Kay ang aton nga ginatulok nga Kristo or nga Hesus amo ni ang perfect, wala sang kasawayan, wala nahimo sang kasawayan sa tubangan sang Amay.
amo ini maga-perfect man sa aton kabuhi si Rizal. No? Before ako magdugang yata ko ni Simo ang tiyon. Okay, so amo na siya nga in times sa nga trouble, setback sa aton nga makabuhi, hindi naton pagkalimtan, kundi nga aton pirmi panumdumon, imagine na nga hindi wala kagaisahanon, upod mo si Ginoong Hesus sa imo nga kabuhi. Amo na pirmi ang ginapadumdum sa aton, no, Emmanuel. God is with you, God is with us, no? Di kita malipat labi na gid sa time of troubles naton, no? Kung kita ginaupdan sa Ginoo sa kalipay, mas labaw nga ginaupdan kita sa Ginoo sa aton nga mga kalisod. Kani nga hindi kita magunahuna nga kita na lang ang nagakaisahanon nga nagaatubang sa aton nga mga kasakit, kapaslawan sa kabuhi. Kun hindi kaangay sina. Dumdumon naton pirmi nga si Jesus Christ kaupod naton, agod nga ma-motivate kita, ma-motivate kita nga mangin positibo kag magpadayon gihapon sa aton nga mga kabuhi. Balay ko sa imo. Okay, so gusto ko basahon ini ang Romans chapter 8, no. Nakuha lang ko sa pila ka verse na kay malawig ini, no, aton nga pagatunan. Hambal diri, no, diri sa verse 1, no, kabiyanan. Karon ang mga ara kay Kristo Hesus hindi na paghukman nga silutan. Kay sa tapos nga kita nangin ara kay Kristo Hesus, ginagamhan kita sang Espiritu Santo nga nagahatag sang kabuhi. Gani hilway na kita sa sala kag sa kamatayon nga nagagahom sa aton. So amo ini, no, nga kung may mga trouble, no, ambal mo to gani agina, kung may mga kapaslawan, dangop lang kita sa Ginoo. Kay siya amo ang Kristo nga magahukom sa aton. Kag kung makita naton, makita sang Ginoo nga takos kita nga nagdangop sa iya, nga may ara kita dako nga pagtuo para sa tong duha ka istorya, no, kay Jairus kag kay Maria, no, nga nagtandog sang sid sang bayo ni Jesus Christ. May dako nga pagtuo pag nagayo sila. Amo man ni nga kung may ara kita nga pagtuo sa aton Ginoo, hindi na kita pagsilutan sang Ginoo, kundi makabaton kita sa kabuhi nga walay katapusan. Ko kay sa tapos nga ara na kita, no, nangin ara na kita kay Kristo Hesus, ginagamhan na kita sa balaan nga Espiritu nga nagahatag sa aton sa kabuhi. Gani hilway na kita sa sala. Kag ang kamatayon, no, hindi na magagahom sa aton. So amo ini, may mga problema kita, dangop lang kita sa Ginoo. Kay ang giabalaan ni Espiritu magagahom sa aton, kag ang kamatayon hindi na makalabot sa aton. Dayaw ng Ginoo sa sining nga pagtuon, dayaw ng Dios. Okay, so magatakop kita sa aton nga pagtuon sa sining nga simana, no, kag pinaagi sa pangamuyo ni pangabay naton sa kay Sister Rizal sa pagpangamuyo. Okay, mapray ta. Balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga yara ka sa kataasan sa mga langit. Salamat ni madamo Ginoo sang imo kayo sa pagupod sa amon, sa pagpatigayon Ginoo sini mensahe. Kabay pa nga ikaw mo Ginoo magaupod sini kalabot ini Ginoo sa tagsa ka mga tagipusoon sang imo mga katawhan, ka magabulig maga-remind sa ila Ginoo nga ikaw nga amon Dios kaupod namon bisan pa sa amon mga kalisod kapaslawan sa amon kabuhi. Salamat sa pagpahanumdum sa amon kang sa pagtudlo sa amon nga ini nga mga kapaslawan o God sa amon makabuhi. Hindi ini Ginoo pagpakamalaot sa amon, kundi ini may katuyuan sa amon Ginoo nga mamold ang amon Ginoo pagkatawo suno Ginoo sa imo kabubuton. Kaya tugyan namon ang tanan dira sa imo kay napasalamatan ang imo balaan nga Espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen.